Sunog nagluntad sa distrito sang Mandurriao. Kandila ang ginsindihan, ginhalinan sang kalayo. Si Roger Sukal dito nakatutok. Madasig nga ginlamon sang kalayong duha ka panalgan nya puluyan sang pamilya Santos sa barangay Kyo Abeto, Mandurriao. Alas 7:10 kaina sang aga, gintumod sang amay sang puluyan nya si Ala Kim Santos nga ang kandila nga iya ginsindihan kagintungtong sa ibabaw sang plastic nga cabinet ang ginhalinan sang sunog. Mga between 7-7:30, ba't ako may nagabong sa babaw ng sintudo. Bako din, di pa na siling nga daw lakat sang bata, nga kisuli sa'yo magbangon ng bata, galumpat sa katrigil man naman. Bako din, di daw katudo, bako sa kaabi ka, babaw, natawa. Pagsaka ni misis ko muna ito, sa may agdandampi, kitaba-daba na, sa may kadila, itamping yung butangan. Gabi ng kalayo, init ang katama, hindi ka na nalang magsaka. Maswerte naman niya na hingagaw sang mag-live-in partner nga masalbar ang duwa nila ka mga kabataan nga nagakatulog sang matabo ang sunog. Saka ako una, basyawang ko tubig namon. Tapos, ang dako bata, ang isa ko bata ng babae, gilibiyon na. Yan ko, hindi mo ko, nagsulod ko, lako choice, nabunan ko sang, nagkamang sa dalom, ko ako siya. Napaso ang magtimbang nga kamot kag nawong ni Elizabeth, sanggin salbar sini ang ilang nga mga bata. Padayon pa nga ginabulong ang mag-Iloy sa Western Visayas Medical Center bangod sa mga paso kag pilas nga naangkon. Liwat nga ginpahanumdom sang Bureau of Fire Protection nga indi gid maggamit sang kandila sa tion sang brownout. Agod niya malikawan ang kaangay nga trahedya. Nagapabanog, di kami permi nga kung magamit kandila. Usually kung run out, hindi na malikawan. Tungtong gid sa mga baso, sa metal nga no, kag di palayo tagid halimbawa sa mga dali masunog nga mga bagay nga sa palibot ya. Roger Sukal dito, One Western Visayas.